Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mapanangga naman tag panamati Region Wide, papanagan kita sa labiling 49 minutos karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 16. Sa Biyernes, tamang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog ng puwersa sa aton news team aton sining nga correspondent. Sa liwat na Manila, sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro, Bacolod. Of course, ang ato sining nga patrol na to Cruiser Patrol mata kadurungan oras sa kagabiyon na kaina pa nagalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Bantayan ni Mosuan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Agad-agad mag-responder aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahong. Update sa mga balita sa national, international. Update sa COVID-19 News Center. Ginatutukan na ni Action Dale Salazar. Opdal magkita sa ato siring ang mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan, sa kinanda ng inyo sinalagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din nyo ako sa labilin. 47 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Nakatutok na monitor sa ato sa pawalagan si John Earl Obamos.
Dira sa Kalibo Aklan, si Sosan Gonzales, Jose Mongcal Torilla dira sa Binalbagan, Elizabeth Malaca Gamala. Ara na siya nagabalitor sa aton sila papalagad sila ni Richard Bio Vicente Probido. Sa mga Probido family dira sa New Lucena, Iloilo. Kinatamya ka mo dira ni Richard Bio Vicente Probido sa Cadiz City. Alex Montesa kay Nong Vicente Similiano dira, happy listening lang. Mr. and Mrs. Joben Pimentel and families, kabataan dira, may gabi lang pare. Sa kay Turco Jungko, ara na nagapaurok-urok ka. Si Madam Divina Gracia, dira sa Manby Royal sa Division sa Barangay Panokoy, nakatutok na si Sir Leo Dario and family. Paurok-urok na sila ni Ebony Butser sa Germany. Always good nga nagapaurok-urok. Susan Gonzales da mayong gabi. Ulang abahin sa ato sa pagpalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Vayo. To Crossfire Patrol, ibaloontang sitwasyon sa Metro Bacolod. Mag-responderan pala sa aksyon dyan nga aksidente sa area sang Alihis. Muna sa ato nga mga motorista halong sa pagmareo sa Sarakas, especialmente kung ikaw nagamotorsiklo. Gamay lang akidar, Bal David, kundi malason 6 feet below the ground. Sakit na na yan. Amo na sila nga bisan pigado lang. Importante buhi. Ari ang waswas. Unang balita sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Beat Reports! Yari sa aksyon dyan diya sa Patrol dyan. May gabi. Pasok dyan. Iyo lang kay buhi man sila tanan na why man siyang may natamaan gid, no? Very good, very good. Buhi. Pero discuss sa gid. Amo ning problema kung gabi na wala kang nagalambihong kabaya. Oo. Curfew na no? Dapat nagapahimunong na ni sila. Tay ba si manapuli naman na nagkakiti na aksidente pa? Mabakal sigarilyo. Ti mabakal gili sigarilyo. Mabakal sigarilyo, kundi king so. Tabo ari kundi karon nga gabi sa sandalan Alihis. Lapit na may bangga at Reyes lagi na tawag nila. Along pinalog kami kayo on sa St. Peter, no? Adoy na ginalapit ring lugar kasi kaligwas ang dalan wala masyado sa salakyan diri sa dalanon karon nga gabi. Galing kay Tikondasig na pagpadalagan mo, labi na nga wala taong dalan. Sumpit ang agis ang mga salakyan kung mo siniuras, halong kagid. Hindi kagid magano, hindi mo pagbatuan ang salakyan. Kung katabok ka sa dalan, doon ka kagid yung magbato-bato salakyan, kay madisgrasya kagid daw. Duwala na kabutang mo, matabog ka kung ang salakyan, matabog ka dosi mo. So, manitabok ka rin nga video, aksidente sa may Alihis, barangay Alihis, sunod sa Macodod. Actually, motor ini, kontra pedestrian. Butiringon motorsiklo kontra di ang nagatabok sa dalan. So kita na rin naton. Actually ining motorsiklo rider, food panda rider aksyonera ang ga-drive motor pero babae inisa, no? Okay. Babae nga drive sang sa food panda rider. Ang magsalangalan sa kay na nakuha ko din information certain Angeline Ginabo, 27 anyos. Taga din naman sa puro katilingban, barangay Alihis. Kita ang may bukol sa ulo kay na Dari sa may wala nga bahin sa iya ulo, may bukol action Eric, no? Amo tong injury din nga angkon. Ari sulod sa ambulance, subong kay nagabot ding ambulance ang barangay Mansilingan. Nagresponde na diri sa lugar ara sulod sa ambulance sa karon action Eric, no? Actually ining food panda rider wala labot sa back sa mga color pink sang food panda sa likod sang iya motorsiklo. May gang kasi si action Eric. Ang kasi damangod yun no? Certain Maria Ray Ginabo man, around 19 years old. Babae man Ha? Babae?
babae gimana. Okay. Alin sila sa may dito sa may bangkamital nga area, pabalik din sa talay, pabarangay Alihis, wala pa St. Peter nga direksyon na. Oo. Ara sila sa proper lane, no? Ara sila sa linya nila. Wala sila naglalapaw diri sa piyaka. Galing kay ining lalaki, 17 years old ini siya, 17 anyos ining lalaki, taga diri man sa may Alihis, nagtabok sa dalan. Ang tabok niya ko rin hindi nanay, ibang alakat, gadalaga naman sa ako, ano karasig ang pagpadalagan sang panguntra, ang makarasig ang baburuhot, yung tabok sa dalan. So, di mo nito tabok ko rin gabi. Oh, do aksidente ini. Kaya dapat halong gid, no? Sa mga riders, sa mga gatabok sa dalan, halong kagid. Inay kagid sa pagpadalagan, kay kadelikado sa mga sitwasyon. Basta mo silang panyempo, di paktan nga daan niya. Lanto ko din tiyak, kaya kabali katabok sa piyak nga dalan, lantawon mo gid kay base sa piyak, may nagagunos man, ha? Ang ambali ni kay abi ako no kay tinakatabok na siya bala. Abi ay na panguntra. Abi aksiyonary ka safe na siya, no? Dahil kay tikibot sa, abi layo ako ng motor. Dugay-dugay ara na subangan niya, bungguan na sa gabi. At di ako na natabo, aksidente na naman karon nga gabi, aksyon erek, no? Abi ko kani, aba namon, tawhay na. Do makahimos na tani. Kay do, ay gid masado, balita, insidentes, makulod subong nga adlaw. Ay, nagingagaw gid kaya, last 10 gid sa gabi, ngagaw gid sa may area, diri ka bangga alis, dala na ris, barangay, Alihisa. Surad sang Bacolod, aksyon Kerek, no? Dalon ospital, kay may mga minor injuries lang maring duha ka mga babae, lakip na tong nabungguan nga pedestrian, pero ibulong gid ni, no? Bunglong gid sa ospital, bisan minor injury ini, para lang masiguro gid no? Nga bisan na bruises o kung gas-gas lang dira, at least masiguro, action erek nga wala na sang dalom-dalom pa gid. Mas mayo na, no? Nga mausisa gid ang ilang sitwasyon na Galang kiti, ang nakit-anda ba sa aton nga mga ka-action sa Facebook Live, ang nakapinunsok, mga emergency responder na sila, no? Okay. Galing kayong iban, naragid akong kaysa, yung nga basta kami maglupok, bisan ano ka delikado sa lugar, palapit ginaya, no? Hindi na nato malikawan. Mga usisero. Oo, tikita na lang palayo, kay sila ka palapit. So kung nakakita nyo dra, layo-layo itong video, agaling kiti ginahungod man ang namon, kay di pwede makita ng dugo. Kay kung makita dugo, hindi na makita ng Facebook Live namon. Gusto nyo, madula naman kami luwat sa kangina. Mga gani nga mabaylo man ko gani Timsong sa Lunes, oh. Ano? Oo. Kaya nakamute man permi. Gani. Oo, wala sa ang bako. Sa ton nga mga FB Live viewers. Arang sampol, oh. Sample be? Ano man ang diskuhan sa barangay utod-utod man. Sige lang, mas mayo na kay mas energetic na. Kuha niya mong no copyright. Oo, no copyright. Mga ginaya sa copyright, ha. Are, oh. Pero tabi, iya. Taranda. Kaya sa waladaya. Numero 5, guwana. Ano man peryahan sa... Uli na, nga gawin. Pula ko pa. Ano man peryahan sa pistahan man. Pero mayo na. Gani. Kaya daw, halin sa bugi ka, ito sa disco, Sige, Lunes lang, Lunes na. Bantayan pa na Lunes, Katie. Amo na naman na panibago. Nila, masid lang. Actually, may kamusin nila kapulog pag iniba natin yung mga listeners, bla? Kapag saot, magsaot, bla sila? basi magsaot na gatuwa daw. Basi wala kong higdanas na gatindog pag-ulpiyaw. Yan, mga siling mama. Mama! Ayo. Tapos magsabat na doon isa. Papa! Ayo. Pero kung mapang ko no, marama kami ko na matutoy bibo, makos mapang no? Gani. Sige, birahon to na sa Lunes. Dedicated to lipot natin simpo, birahon to man no? Sige. Mga ka-action so far, no? Karong gabi, naming panyempos palibot pang syudad. K9 nagtuloy-tuloy
Pero dasig naman to. Pabubugnaw lang to. Pabubugnaw ng trend eh, no? Ginapabugnaw-bugnawan niya ang ulo sang tanan kay do nakibot gid kay do gralain gid kay matransaksyon si Lilo do hindi gid madayon kay do maisikyo gid sila no ano la pero pasensya na to la katadaray diri sa sunod sang Bacolod pero importante diri kita ya halong kag duwas gid kita diri sa tanan man nga mga kataragman ha karon na gabi lino ang palibot sang syudad kataway sa ato diri ka pagrambiyong do na masado sa aksidente yamo na naging gagaw karon nga gabi diri sa may barangay Alihis naman minor injury no hindi lala ang naangkon sini nga mga pilar sa mga persona nga involved sa saning aksidente aksyon Eric. Sa tataran nga mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa malapian sa tulawas sa mga paguyang walang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na John Diaz halong na sa mga nagamotor ha. Hindi magtabo kung daw lang alangid ba. Para ko ng motor hinay kung ikaw maglagan dasig labot kay gyapon. Mga kung pwede medyo kwa lang kita. Medyo halong gid kita no. Ang report karabartian bag-o na gid ninyo haning kay aksyon John Diaz. Ginadulong si sa kalawat sang
na sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ay gabi dira kay Inday Yuni Bilaong and family dira sa aning Barangay Pahanukoy. Si Elena Wells dira ginatamya ilang sister ya si Nemia watching from Great Britain. Halina kay Elena Wells. Zin Cabales dira sa San Dionisio, Granada. Nagabi dira sa mga taga San Dionisio, Granada. Binagid kay Zin Cabales. Teresita Orita Kahuraw, mayang gabi. Si Donald Cabasag, steady falls lang sa La Carlota. Sa kay Helka Baltar Garapin. Basta wala audio matic na kay Kuanay. Endorsement na. Hindi pwede sa FV, no? Nagapaurok-urokin sila eh. Axel Sayap. Kami ako lang pamilya Payasa. Sa Barangay Isti Panaya, Bacolod City. Nagapaurok-urok siya. Si Rock Roll Paunal Pasete. May gabigid, ha? Si Rining Las Piñas. Good evening. Toto Hautia Ulaira. Mayong gabi lang dila kag mayo nga pagpaurok-urok. Ronnie Gordon and family. Ara siya, gapaurok-urok. Check na report ni Aksyon Roger Gutib this time gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report, sir. May gabi, Mr. Ruin. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa tumay aksyon sa mga balita. Aksyon Eric, diri sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Sining gagabi una sa panahon na itong tinaway matupang ulan. Natultulan ni Aksyon Eric kada gabi mo, pero subong niya na wala siya nakaabot pa. Masipon Okay. kuan pagin, sa dalayon pagid lang sa kagabihon basi ko naman ang pagtupa niya sa directioning ulan nga masami ni katupa diri sa amon kada gabi ga ulan gid. Sa pila na ton ka mga balita si prain ang second dose ang vaccine diri sa amon sa Sunal man sa Cadiz. Very good. Kanadlaw. Sige Aksyon Eric ang vaccination roll out diri sa bahin sa Cadiz Arena. Ay napatigayon man sa ngamon sa local IETF. Sa sinad sa Cadiz, medyo matulog kaway sa Eric. Sabi kagabi itong aksidente sa rin ang biktima nga si Jeron Fernandez sa prayan baka ginabulong sa ospital. Atong Arigid de Blas Tubangan di sa nga kundi nga payag mo no? Okay. Sa natabo ato kagabi sa rin salakay yapon ni sining biktima ang warning device na mayara na nagkabutan ito may yellow line nga men at work. Slow down, men at work. Men at work. So, kuwan pagid, salakay niya pagid ito, matong tika na ko sa pilas siya sa ulo, manubha nga napilasan siya sa ulo. Confine siya sa hospital matapos kitala sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic ng taga Barangay Fabrica sa siyudad sa Sagay kahit nagapadulungutan dito sa may siyudad sa Cadiz Subagay, lapit-lapit na conflict ako, lasot sa 45 tabo ang insidente. Okay. Dapat niya sa mga musinati, daw ano bala lang pakadto pa sa siyudad sa Cadiz nga malapit na ang curfew. Sining 24 anyos kasi Gerald Fernandez nga ang iya sila pagkasidente self-inflicted magandang ngayara sa probinsya sa Macaulubog nga Ilimnon. So far sa bungi ate, medyo maturotaway man na primot ang sinerika sa siyudad sa Cadiz. By the way, na-identify na ito gali sa may siyudad sa Escalante itong tiruhan bala nga ginaligar nga katapo sa New York Army. Oo. Tapos nga na-encuentro sa mga katapo sa Philippine Army sa may Barangay Malasibog sa siyudad sang Escalante mga alas 12:30 taklas ang kagahol kaya tabo niya ang encuentro.
sa sinikati na identify ini si Nelson Yanog, taga Sitio sa taga Sitio Tibiangan sa barangay Minapasok, Banluwasan, Calatrava. So amo ni siya napatay action Eric nga natiruhan matapos nga ti una nga nagpalupok sa ikaduwa nga kay gayunan sa ila sini nga pagpalagyo sa una nga trupa nga ila sina sumalang. Iwas ka kabalo nga sa ila gali pagpalagyo sakay sa single motorcycle bangod sang ila pag likaw sa una nga trupa sa nga Philippine Army na padulong sa barangay Malasibog Ciudad Singis Escalante bangod man. Sura pa sa payag sa katon nga Philippine Army nga ti may informasyon nga nag-abot sa 79th IB Infantry Battalion nga sa diyan action Eric ang informasyon nga ini nagapahayag nga may ara action Eric nga mga presensya sa armado sa among lugar. Okay, bangod sini nagpatigayon sang combat operation ang first platoon sa Philippine Army sa barangay Malasibog sa pagpamuno ini ni Army Captain Jeffrey Sinues. Ang muna na resulta sa siling ginakabigya po sa Philippine Army nga enkwentro matapos ngayon ang gawa ka mga nagsakay sa single motorcycle nga nakapalagyo nga ini-action Eric ang game-plug down kasi siyempre ara ang makatapos ng Army pero naglikaw ni sila kag nagsalain ang ilang direksyon sa ila siya mapagpadalaga sa pagparagyo pero may ara sila pagid nga na-enkwentro tungod kay gintawagan ni isa man ka ginur grupo ni ang first platoon sa nga Philippine Army nga sila may ara dira nga nagapadulong nga basi sumalang yung nga naka-single motorcycle so suliwata pagkakita ang laya sila nga Philippine Army suno sa report nga una sila ang napanupokan na retaliate ang Philippine Army amo ni nga nahulog ni sa gilisat kaya motorsiklo ni si Nelson Yanog na taga Sitio Tibiangan sa barangay Binapasok Calatrava kag amo to nga ti inisya ang napatay gid sa Sineman nga enkwentro nakuha siya posisyon ang isa ka caliber 45 sa pistola nga magigamit sa dakop o tiro siya pagtiro yaman sa kapulisan. So ang ikalawa sila kundi nag-enkwentro o kung nagpanayon to ang mga katapos sa Philippine Army na sumalang na Manila to ang isa sa multi-cab nga sangila sila nga flag down madawlain ng giho kag dito nga nasiplatan nga may araman nga caliber 45 kasi ila sila nga pag-usisa action Eric sa karga sa siling multi-cab. Ang ini nga multi-cab may unod nga mga motor, mga supplies, may mga submersible nga mga dokumento, may mga flags sang Communist Party of the Philippines. Kaya mo na ato gin-aristo man pero way na ito makuagid ang mga pangalan sa duha nga sa din dito na do karon sa bahin sang Escalante City PNP. Okay, pagpasakaan ini sang kaso Action Erica ang duwaman ka mga nagkalalakpan na sakay sa sining multicam na nagaduag sang maroon na may plate number 5 Nancy Foxtrot 297 kag ang report nga sa aton sining nabaton nga report nga tiya mo na ang mga na-recover dito kung i-account gid ini ang caliber 45 duwa tanan kabilog ng mga pistula kag 5 ka mga cellular phone o kung 5 ka mga cellphone kag ang multicab amenity araman karon sa custody sa Escalante City PNP para man sa proper disposition kag para man sa pagpasaka na sa kaso Action Erica batok sa city. So, amo na ang sa bagil yan sa siyudad ng Escalante samtang sa Vanuatu sa Tubuso. So, padayon yapon ang ilang sa investigasyon sining kamatayon ni Rex Gumban Iluwang kag subong man ang iya sining upod nga ini ang
na ospital man kagaluwas naman sa kataragman no ang upod sini ni Rex Lomban si Enrique Hilapon 50 anyo sige sila ang gidlotang may mga alas 5:30 takma sang aga kahapon malaksonerek dira sa bahin sang sitio Stop Aguinaldo Barangay San Isidro sa Banwa sang Tubuso. Pero sa kay Police Captain Paul Kenneth Magan sa portion sa katol sila nga interview. Bali ongoing pagyapon sa aton investigation kasi gawa nga sir na sa identity sang suspect is blinded pa kami sir sa identity sang suspect sang Utol kitang linya ni Action Roger Gotib, no? Jer, balikan ka dugay. May gabi dira kaga-monitor sa Orlando, Florida, USA. Hello sa pamilya Hoxon sa Barangay 26. Sabihin kay H. Darling McMorris. Sa kay Noe Nopad, dira sa Mansilingan. Upo dya ko ang bata nga si Ira, no? Naga-monitor gid. Si Kian, dira sa Polopandan, may gabi gid kay Nida Biliote Olarte. Maninoy Maeng kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, si Nida Biliote Olarte agli sa Bahrain, no? Si Elmer Puloriana ara sa Punta Barrio Sipalay, no? Salamat kay Elmer Piloriana. Good evening gig, no? Sa Country Home si Marivic Jones. Action na Roger, please come back. Okay siya? Helmon Garbanzos mayong gabigid gitamay lang pamilya dira sa may Barangay Singkang, no? Sa kay Richard Hans Nim tamay lang pamilya Nim kag Padilla dira sa Barangay Tapi Kabangkalan. Kay Arlene Grande, kay JR Tirabi Soreño sa Kawayan may gabigid, kay Alex Puentes sa kay GA Topas sa Valdivia dira sa Barangay Talok Bago City sa pamilya Valdivia dira, no? Kay Alex Puentes, Jinky Gerardo, no? Ang mga damo-damo nga mga greetings medyo propaywa tanay. Mrs. ko dira nga si Giovanni sa GR Torres kintamya ni Helmond Garbanzos, no? Kay Remelin Hamili Junila, Raul Ginsatao, Jocelyn Kalamaan, Nestor Halapa, may gabigid, no? Kay Axel kay Kwandra, no? Kay Axel Sayaps, pamilya Payas sa Barangay Estefanía, no? Sa kay Simon Lawrence Villarias, no? Tamya ko dara si May Balsumo kapaurok-urok Robert Roma, tamya ko lang si Helen Ledesma kapamati dira sa Barangay Juan Isabela, no? Ronnie Gordon sa kay Kapitan Imelda Hamilo Bangguanga sa Barangay 1, si Barangay Captain Radley Carmona dira sa Sumag may gabi kay Kagawad Hector Baha. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric may sa liwat norte mo ning atol man siling agi na apan Action Eric kining report may katalan sa siling pagdotang sa kay Rex Gomban. Si Rex Gomban sa liwat utod ini siya ni Ed Gomban o kon Idi Gomban nga ginlotang man sa tubulan sa Abril nga atong si Idi Gomban niya moto siya ang nadakpan man sa kapulisan sa ginkasuhan sa illegal possession of firearms matapos nga ini ang nakuhaan man sa caliber 45 pero nakapiyansa pagkatapos sila kapiyansa ini siya ang nakagwa sa mga duha ka semana nga pagka-detain kag duha ka semana man sa nakagwa ginlotang sa Santo. Mo naman duha ka bulan karon na nakaligad na gilotang naman ang iya sining utod nga si Rex Gomban sa padayon karon nga imbestigahan sa kapulisan ang ini nga kaso aksiyonere kung may angot dito sa sining kamatayon man sa iya nga manghod sang iniman ang gilotang dira man sa ila sining lugar sa may Banwa sa Tubuso. So sa Toya ti caliber 45 ba nakita ang mga basiyo sa armas karon ya apat ka mga empty-shell sang 9mm caliber pistol ang na-recover sa kapulisan sa crime scene sang mag-responder na ang mga katapos sang Tubuso PNP sa pagpumuno ni Police Captain Paul Kenneth Maganda. So parte mo ginalantaw naton nga daw mabulubudlayan ang kapulisan sini although nga tipanayon mga ilang investigasyon wala sang CCTV sa lugar nga pwede makabulig sa sining investigasyon nila pero nagalao mga kapulisan nga mayara mga tao nakabalo sa natabo nga krimen
makatag sa ila sang informasyon kag para sa confidential nga identity sa mga informante. Demo na ginatagman nga seguridad sang kapulisan kon mabuligan man sila, kaya to ganing kaso ni Eddie Gomban ang sa karon aksyon require gito yung ma-file ang kaso. Bangod kay wala gito yung mabalan kung sino man ang nagpatay sa iya nga sa diin nagkasakay man to sa single motorcycle. Subong niya 3 ang ginaligar nga mga sospitsado base sa payag man ni Enrique Hilapon nga mo ang backride, pero wala gid siya kabalo kung sino kay manti naka bonnet ang 3 o silingon nga ti nagpaniguro man nga hindi makilala. Aksyon Erika. Amo na ato mga report balita kag informasyon pero lamang ka mga follow up kabay pa na tayo yun lang mga mataway ang amon diri nga lugar kag area sa may northern part sa Negros Occidental. Dami at lang siya po Toto Albig po hinula ginagapamati sa ato gisabuman si Inda Judy Delmo nga nagapamati gid karon nga gabi man si Kap Madali Diaz kag Mr. Jonathan Diaz. Una sa balita, oras sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutib ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Roger Gotib live report dira sa area sang Northern Negros. A report na aksyon na Roger Gotib giradurong sa kalawan sang DTX 500. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi din na kay Mr. and Mrs. John Kagpriti Mahilom
Sa kay Madam Vanessa Mayo dira sa United States of America. Ara siya nagamonitor si Madam Vanessa Mayo. Mero Francia. Tamay lang si Leo, si Leona, kag si Lionel. Ronaldo Norido dira sa may sa mga kwan dira, sa mga tano dira sang kwan, sa mga tano dira sang barangay barangay Paglaong Village, sa monitor subong no. Mga tanod sang Paglaong Village, ka monitor gyud sila ni Ronaldo Nolido. Nakabalik ang Action Night Patrol when we come back. Balik nga report ni Action na John Diaz pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalagang palanggan. Padayon Action Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, Bacolod
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato nga pagpakaragad, espesyal nga panamyaw para birthday greetings. Happy birthday sa akon mabinuligon nga kumpare Eric Makilan kag sa iya Mrs. Cherry Castro. Happy birthday upod sa tropa sa engineer warranty Rolly Castro Kabien Chester Kabuya. Ayos, alin nina nga espesyal nga panamyaw, alin kay Papa Mark Hill Hison Mirambel. Ayos, Toto Mark, ang utang mo ha. Sugid ka lang, why man. Happy birthday kay Eric Makilan. Alin na kay Mark Hill Hison Mirambel. Ayos! Abuton ko lang. Balikan ta si Action John Diaz sa final report niya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! May gabi nila kay Maninoy Mae, kay Maninay, Charis Albasol, sa Carlota. Action John, please come back. Action na rin, kung marumduman, nagagwa ining advisory, bala, ka Food and Drug Administration, o kung FDA Philippines, may angot kini action na rin sa produkto nga piyaya, nila. Action na rin, no? Eventually, nagpagwa sang advisory ang Bongbong's Avillian Corporation nga ginpadumdum nila action na rin nga hindi sa produkto ang may problema, no? Kaya ang advisory sang FDA ga remind sa publiko nga hindi magbakal sa pila ka mga produkto. Nagwa dikton duwa nila ka mga produkto ang piyaya, bala? Kaya isa pag produkto sa Bongbong Avillian Corporation. Pero sa subong niya, ang ginklaro sa Bongbong Avillian Corporation nga ang ilang FDA CPR application para sa piyaya original na disapprove due to the following deficiency. Ang una, action ang non-declaration sa prescribed format sa nutrition information, amunin ang expiry date, no, nga dapat ibutang nila base sa Administrative Order 2014-0030. Sa karon, according to sa ila, silang press statement, nag-re-apply sila sa registration kag processing na ang ilang dokumento. So, ang ilang direksyon yung pamatudan nga aprobado yung FDA, kaya may aral sa FDA CPR certificate ang piyaya nga ube flavor. Pero both niya mga varieties ang piyaya, may pareho lang man yung mga ingredients. Ang kinalain lang, kahit sa ube, yung ginagamit ang purple yam. Ang deficiency according sa ila, hindi sa safety sa produkto, pero sa technical nga aspeto sa pagparehistro sang produkto actioneric. In short, ang produkto nila according to the statement, safe nga noon sa publiko, pero inadri nga ginaaminado man sila nga may kakulangan sila sa pagmonitor ng FDA CPR registration. So nagpasalamat din siya sa Action Radio Bacolod sa effort naton para makuhaan sa reaksyon ng ilang bahin. Ginalauman, buwas mga pagawa sila sa official nga statement, sila mismo nga FB page Action na Reka, may angot sila mismo nga advisory. Naibaluan kay nasang aga, nagpagwa sang advisory FDA number 1589, series of 2001, ang Food and Drug Administration kag nagpaandam sa publiko sa pagbakal sang amo nga mga produkto. Liwata, base mahilig di magkaon kaya iban, according sa Bongbong, hindi ka makulbaan kay hindi niya nga may mga laing lakot, no? O kung hindi binami ang produkto, may problema lang sila nga pag-process sang FDA CPR Certificate Action Erika. Balita, gikan sa patol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasalita sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Good night, ka. We choosing, win or lose. Love is never quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not. Salamat kinaksyon dyan. There you have it. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagising yung naman ang Nagsulat Patrol Program, Biyernes, edisyon, Bagata Copility Parodio, balik ini buwas Sabado, same time, same station. Ato sa rin mapatrol, unit reporters in action nga napalagad, yung kabay, Action Roger Gutib, John Diaz, Action Papang, Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol to Crosswell Patrol, News Center, Action Dale, Salazar, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Dalmar Madela, Backup, Security Guard, Tunog Banwa, Back to Back, ay Security Guard Campaner, with IT Expert, Action, Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinalan, Back to Back. Security Guard Rene Cordova. And I go with a smile, like a friend who just happens to call. For the last time, Sa sama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action at Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipata, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.